Ninari-sari nga community pantry gintukod sa Pavia Iloilo kag Negros Occidental. May pantry para sa mga kasapatan kag para sa mga wala inog plete. Initutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Isa ka community pantry ang ginpahamtang sa isa ka mall sa Banuasang Pavia, Iloilo. Benepisyaryo sini ang pet lovers nga apektado man sa pandemya. Nagkalain-lain nga organisasyon ang naghugpong agud matigayon ang kausa para kanday bantay kag mingming. Pag-start namo sa 2018, nagasugod na kami nga nagahatag mga freebies sa aton nga mga pet lovers. Mobile Educational Pantry naman ang nangin advokasya sang isa ka manunudlo gikan sa Gimbal, Iloilo. Iya ini gintawag nga Lodi Wheeled on Wheels, Lodi, short for Learning on Distance Initiative. Ginsuroy sang grupo ni Lodi Basco ang banwa sang Gimbal kag syudad sang Iloilo agud makapanghatag sang educational materials sa mga kabataan. Lakip man sa mga ginhatag ang bugas kag face shield. Ginbuksan naman sang 542nd Engineer Construction Battalion sang Philippine Army ang ila bersyon sang community pantry sa sitio Nato, Barangay Agisan, Himamaylan City. Ginpauli sa mga benepisyaryo ang mga kararuton, delata kag bugas. Sa tunga sang madamo nga community pantry sang kapulisan, pinasahi naman ang pantry sang Carlota City Police. Magluwas abi sa mga ginatanya nga groceries, may ara pa ginpahamtang nga plete pantry, nga patok naman sa mga wala sang inog plete. Panawagan sa mga may sobra nga magpakabit sang kwarta sa ila plete pantry, agud mas madamo ang babuligan. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.